K5 News FM Pasig City 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at duwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras
oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa agang oras. Ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag subong man ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 M. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. 11 Mbps. John Sapio. Sigurado sa serbisyo. Astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Wala problema! Sa langaw! Kampiyon, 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 kampiyon! May umaga mga kakipoy. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon. Subong adlaw. Webes na naman. It's a decent boy bina sa bulan sang Hunyo. Dasig sa mga inadlaw. Sana lang kasi manang nabilin mahulyo naman kita. Welcome na, ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna ng mga informasyon ng mga balita, mga reports sa aton mga ka-K5 reporters. Nagikan sa ila sini natungdan ng mga areas of responsibility. Huwag pa kani mabalaan ko na nung kinamatay sang 18 anyos nga babayi na nasapuan sa sulod sang kwarto niya. Wala na sang kabuhi sa barangay Ingay, Pututan o kon Tubungan. Tubungan, Iloilo. Sa
Sang nagligad nga gabi. Subong nga aga, may nasapuan naman nga bangkay sang babaye. Sa tunga naman niya sang kamaisan dito sa Banwa sang San Enrique, Iloilo. Ano naman ining kaso ini? Ano bala ni? Hungkong jagin patay or ano napatay lang? Sa tubungan ginahulat kinaton ang official nga report sa autopsy report sini. Para mabalaan naton kung bala ginhungod nga ginpatay o kung ano nga klase sa pagkamatay. Okay, tiyo ay pa mo, subong pangadlaw ang pag-autopsy. Sang sini nga bangkay dito sa Banwa sang Tubungan, Iloilo. Iti ambal naton nga ini pa kita ka-conclude sang mga informasyon ay budlay mo na iyang base kung ano lang ang kinumatay niya. Magatag na tayo sang dugang ang mga konklusyon o kung komentaryo. Damo man iyang sa Banwa sang San Enrique, Iloilo, subungo kay ti nasapuan man siya nga patay sa tunga sang kamaisan. Dira sa Barangay San Antonio sa San Enrique, Iloilo. Ang lawas ang babae nga ara nga nakita no kay gintudlo ini sa isa ka concerned citizen nga nakakita sining babae dito sa may Banwa, Barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo. Sunod sa informasyon, ang babae ang nagasuksok sang sleeveless nga puti, orange ka short, wala sang chinilas, kag may tato nga imahe ni Jesus Christ sa likod. Wala man sa may mga na-recover nga pila ka mga pagkabutang sa palibot, no? Kamo ining mga informasyon subong naton, so standby din dugay-dugay sa mga follow-up sa aton sining mga K5 reporters sa mga sunod-sunod. Sunod-sunod niya pagkasapos ang bangkaya sang babae. Samtang diri sa aton sa Police Regional Office 6, bago na, effective today. Bago na ang aton sining Regional Director sang Police Regional Office 6. Bago naman ang aton sining Regional Director sa Police Regional Office 6 diri sa may Campo Delgado, Iloilo City, kay bangod siyang special order nga nagapahamtang sa bagong Regional Director sa Police Regional Office 6 sa Western Visayas. Nag-take over ini siya sang bagong bilang Regional Director sa kay Police Brigadier General Jack Wangki. Si Police Brigadier General Ponce Rogelio Piñones. Ay siya graduate sa Philippine National Police Academy o PNPA Class of 1995. O nga mo ini nag-take over sang pinakamataas nga posisyon sa Police Regional Office 6 kon Pro 6. Effective today, June 19. Ining si Police Brigadier General Ponce Rogelio Piñones Jr. Ay si Piñones, isa ka outgoing director man for operations sa National Capital Region Police Office. Nakaagi man siya sa PNP Legislative Affairs Center o CONLAC. Ang ini siya former director sa National Capital Region Police Office, Northern Police District o NCRPO.
Northern Police District. Ang former direktor sang Zambales Provincial Police Office. Samtang ang ginboslan niya nga si Police Brigadier General Jack Wangke mag-take over sang Police Regional Office 4A. Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Ang pagaboslan niya si Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas na anay Provincial Director man sang Iloilo Police Provincial Office, mga kakifay. Amo man ni kay ti mga katulad sini nga mga reshuffling ini daw normal ini para sa mga kapulisan naton. Ay hindi lang reshuffling sa Police Regional Office 6 kundi madamo pa nga mga police office ang apektado sang reshuffling today. Effective today. 5 ka mga regional police officers ang may bago nga mga direktor, no? Yang bago matapos nga si PNP Chief Director General Nicolas Torre III ang nag-assume sang leadership sang Law Enforcement Agency nga Philippine National Police sa General Orders number NHQ GO-DAS 2025-3127 3128 pareho man nga pitsa June 18, 2025 ang mga ginpang-designate sa mga bago nga posisyon. Si PNP Chief Director General Nicolas Torre III nga Santo Anay Group Director sang Criminal Investigation Group ang magabulo sa iya. Amo si Brigadier General Rolindo Macahilo Sugilon. Ang Criminal Investigation and Detection Group amo ning si IDG bla. Amo ini ang assigned mga espesyalista ni ini sila sa investigasyon. Si Criminal Investigation and Detection Group, CIDG Deputy Director for Administration Brigadier General Rolindo Macahilos Sugilon, ang subong Acting Regional Director sang Police Regional Office Northern Mindanao, Pro Northern Mindanao. Samtang si Southern Police District SPD Director Brigadier General Joseph Reyes Argelias, ang Acting Regional Director sang Police Regional Office Davao Region. Si Police Regional Office Northern Mindanao Director Brigadier General Jason Carpio de Guzman, ang mga pungko nga Regional Director sang Pro Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samtang si Pro Western Visayas Brigadier General Jack Wangke ang mangin Acting Regional Director sang Pro Calabarzon. Samtang si National Capital Region Police Office in CRPO Deputy Director General for Administration Brigadier General Ponce Rogelio Ibasco Piñones, ang subong Acting Regional Director sang Police Regional Office 6. Samtang si Pro Calabarzon Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ang Acting Deputy Regional Director for Administration. Samtang ang National Police Training Institute o kon NPTI Deputy Director Brigadier General Arnold Evangelista Abad, amo ang mangin Acting Director sa Northern Police District, kasakop sang National Capital Region Police Office. Si Directorate for Operation o DO Deputy Director Brigadier General Randy Igay Arcio, ang Acting Director sang Southern Police District. Samtang amuman nga mga orders ang naka-assign sa mga masunod nga mga opisyal kag mga posisyon. Directorate for Research Development Director Major General Robert Alexander Aguilar Morico II bilang Officer in Charge ang Area Police Command Visayas. Former Quezon City Police District Director Brigadier General Milicio Madato Boslig Jr. ang mayon Acting Deputy Director for Administration Pro
Police Regional Office Mimaropa, Region 4B. Communication kag Electronic Service Director Brigadier General Warren Gaspar Apad Tolito, amo ang mangin Chief of Staff PNP Academy. Ini ang mga order epektibo June 19 today, 2025. Bago man subong ang director, group director sang CIDG, bolos kay Police Director General Nicolas Torre III. Mga reshuffling ini, bangod bago ang PNP chief, may mga nag-retire, may mga promosyon, sang nanoy tuhay nga mga posisyon sang aton sini nga mga kapolisan. Yang polis na anytime na relieve sila sa posisyon mo. Kagang serbisyo sila dapat nga mangin aktibo kay ti kon bag-o ka mapakitang gilas ka sang imo sini nga kidaan man sa bag-o mo nga posisyon mga kakipay. Oras aton nga pagpangalagad las 11:23 na. Sino kakipay ba Paul ang nakastandby sa San Enrique? Naton dugay-dugay kay daw si Ma'am Nadilin Siautong natuto mo. Wala may identity na sang sining nasapuan nga patay nga babae katunga sang kamaisan dito no sa banwa sang akon sa syudad sang akon sa banwa sang San Enrique Iloilo. Ti parang kilala ini siya kag mabalaan naton ang ginhalinan sang iya sining kamatayon mga kakipa. Standby aton sini nga mga tagparamati diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Samtang aran si Kaki-5 na dilin si Autong subong sa San Enrique. Sa San Antonio, San Enrique ni nasapuan mo sa kamaisan bla. Kaki-5 na dilin si Autong, kumusta da? Anong latest investigation sa San Enrique Police? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki-5 na dilin. Kaki-5 dyan. Proceed. Kaki-5 dyan, dire kita subong sa area kung sa diin na sapuan or nakita sa isa ka taga residente man dire sa barangay San Antonio, San Enrique, ang isa ka ginaligar bangkay isang babae Kaki-5 dyan na may gapos ang iya nga may siyang gapos ang iya nga tiik. Oo. Baligin gapos ang iya nga tin. May agi lang sang gapos, wala nakita ang gapos sa Kaki-5 dyan. Tapos, dang pag-abot namon diri wala naman sang tawo mo, kay nakita lang namon diri ang mga ang mais bala Kaki-5 dyan, diri may mga may nagkakalahapay na diri ang nagkalahapay ng mais, pero lapit lang gid sa kalsada ang bangkay. Oo. So may mga may nakakilala sa iya da? Sa piyak, hindi kitaon kay do nagapaslide Kaki-5 dyan.
May nakakilala sa iya kung sino ning pangalan sa biktima? News FM. Kampiyon. Kaki-5 na dilin? Tama. Wala idea kakipag dyan kung sino ang Hindi taga dira? hindi ko no taga dire kay do pila man katao pinamangkot namon. Mm. Hindi nila kilala kakipag dyan. Okay. So bot silngon nga pangayaw na da? Kakipag dyan. Bot silingon kaya pangayaw na dang nasapuan patay. Kakipag dyan. Bot silingon pangayaw na da kay wa isang mga taga barangay San Antonio nga nakakilala sa iya. Oo, bisan kagawad nila, hindi nila ma-identify nga taga Barangay San Antonio kakipag dyan. Ang hindi nga bangkay sang babayi. Oo, ang kita naton bla sa picture mong mais nga ini daw ini pataas no, nugbo pa lang. Po pala kakipag dyan, do, hindi pa gani labot sa tuhod. Pero kung diri ka nga side nga sa, kung halin ka sa San Rafael, sa right side, hindi kitaon. Pero kung dira ka maagi sa left side, kitaon gid kakipag dyan. So, ang residente nga makadto tani sa mitingan, nga si Ma'am Joy Banyare, Lorna Banyares, amo ang nakakita kakipag dyan sang ang bangkay nga ini sang babae subong kumusta no, may pilas ni o wala? Hello? Kaki-5 na dilin. Nag-report subong si Kaki-5 na dilin sa utong kay bangot kay na sapuan. Hello, Kaki-5 na dilin. Ano, may pilas ang ini nga babae? Wala man. Hanog lang gid sa iyang kakipad dyan, itsura, puro hanog kakipad dyan. Then ang iyang nga duwa ka tiil may hanog man nga kag-agi sang pagkagapos kakipad dyan. Okay. So, amo lang na no isang pilas nga pagkabuno or ano da? Amo lang na ang daw lagob lang bangot kay gin gapos ang iya siningatil. Kag ang itsura ya kakipad dyan may mga lagob kuno palibot. Ano pagbulubanta mga pila edad niya? May edad naman kuno ang babae kakipad dyan, mga dira sa 45 to 50 kakipad dyan. So, kung para at least mapanawagan naton bala no kung sino ang nadulaan sa ilahi mata. Kadto lang sana dalan sa punerarya kung nakuha ng bangkay da. Pag-abot namon diri sa area kakipad dyan, wala na diri ang bangkay, so nakuha na. Nakuha na. Ang barangay San Antonio amo ning dalan halin sa Pasig, Sara Road, San Enrique pakadto sa Sara, di ba? Alag na. Kay sa nga barangay. Sunod yung sini nga San Rafael nakakipad to. Before sang Madarag, last ang Madarag before sini kakipad dyan amo ang barangay San Antonio. Sunod sang barangay Katanagan. Okay. So alagyan ina no highway gina. Makita mo kung sa highway ka, makita mo ang bangkay. Kakipad dyan highway ini, pero kung kung dira ka sa may left side maagi nga pakadto ka pa San Rafael, makita kung diri ka naman sa right side, hindi gid kitaon kakipad dyan kay ang wala dayon makita ang bangkay, mga 8 na daw nila makita kay ang tag-iya sang kamaisan kakipad dyan nga si Ma'am ni Suset. Adlaw-adlaw gid sini nagakadto sa iya kamaisan kag naga-check. So kagina nga aga kakipad dyan, kung wala kuno may nakakita, basi hapon pa makita ang bangkay kay ang tag-iya daw nagplano nga hapon na lang ma-check sang iya ka maisan kakipad dyan. Okay. So sa pagtanaw mo subong no, luwasin na why pa sa mga patimaan abi nga mga agi sang tawo pakadto sa pasulod dira sa kamaisan? May mga agi na kakipay dyan nga damo naman damo na nagkadto diri kagina mga kagawad kag mga tao man diri nga nagtan-aw sang bangkay kay sang istorya ni Ma'am Joy May nga din interview naton kakipay dyan. Nagkadto sa iya si Ma'am Lorna Banyares nga nagahapo-hapo kuno kag ginakulbaan kay may nakita diri nga isa ka bangkay. Lapit man lang ang ni Ma'am ang iya nga balay diri sa kamaisan kay dira kita nag-connect subong sa iya sa internet kakipay dyan. Okay. So kabay pa kung taning ang makakilala na ni dayon no, pero ay man sang patimaan niya gin na tiil lang ang tiil lang ginhigtan sa tiil. Kakipay dyan. Nakita ang higot sa iya nga tiil agi lang gid nga pagka may igot bala gapos
Oo. Gingapos ang Pero yan. wala Duwa nakita. katil no, duwa katil ya gingapos. Kaki 5 na din gingapos ang duwa ya katil. Goto Dua yan. gingapos. Kay Oo, dali lang kay daw ini bation no. dyan, may agi. Kadua kaagi nga ginhigtan ang iya sini nga duwa katil. Yes. Oo, so pero pagka sa pos iya, way na sang higot sa tiil niya. Way nang higot. Wala nakakita dyan. Agi lang ang gapos. Oo, pero ang higot nakita way. Wala nakakita dyan. Okay. So, hindi taga barangay San Antonio ha. Hindi man sa mga kaiping nga barangay da, madarag kag iban nga barangay. Wala pa kita sang kakipay dyan sa idea kung taga diin din ang babae nga maliit dire. Okay. Ang bayo gani anong to kuno color ya sang short niya pink? The pink or the orange ba? Oo. Kaya sa picture abi kakipay dyan daw hindi Oo, naman gani. pero panalukan ko kakipay dyan daw orange. Okay. So amo ning kuan, amo ni ang nasuksok niya para at least mapabalo naton subong amo na nga tinion, amo na nga persona na sa puan da basi kung makakilala nila kung himatabla nila. Yes, kakipay dyan. Oo. Kaki 5 na dilin. Kakipay dyan. Ma-follow up lang ka sa police station siguro kung anong latest nga investigation nila. Sige, kakipay dyan. Okay, salamat, kid. Sige, ini nga balita, ginadulong sa inyo sang GTX sa Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kaupot si K5 Bon Sapio, ini naman si K5 na Dula na. Supubiko, kad kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News. K5 News FM. Kampiyon report. Nasa puwan nga patay ha. Hindi nga isa ka bangkay nasa puwan patay. Nasa puwan patay. Sunod-sunod ni nagligan nga adlaw dito sa Tubungan, subong sa San Enrique naman. Pero ini ha, way man sang pilas pero may agi nga daw gingapos ang iya sinidua katil. Nasa puwan sa tunga sang Kamaisan. Dira sa barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo. Kabay pa nga makilala ni sa unagid makilala sa para nga makatuan man sa iya sining nga mga mata kag kung anong rason nga ang napatay ining babayi. Sunod no sa Tubungan babayi. Iniya babayi naman sa San Enrique. Ato sa sulod kwarto. Sa Tubungan sa sulod kwarto. Ining sa San Enrique ya, sa San Antonio, San Enrique, Iloilo, sa puwan sa tunga sang Kamaisan. Ang mais hindi pa tama ka taas gid. Inugbo pa lang. Standby sa dugang nga mga detalye kag latest nga investigation sa aton sining mga kapulisan, yung mga nagakalasapwan nga mga bangkay sa mga persona diri sa aton sa Iloilo. Iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangragad mga kakipay ba sa 11 Mbps ang ining nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Para malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo, tumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Bangon kay ang D3 Bio may extra virgin coconut oil, agin paamanan sang vitamin D3 kag ginapatay niya sini ang mga bad bacteria, mga viruses, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Katulad sining dengue. Ginapaabot nga mga damo naman ang mangin kaso sang dengue ini bangon sang tag-ululan. On kay star ka sa balaon kay matubing nga lugar nga paborito balayan sa namok. Taas brang imo hilanat kay may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma kon patimaan nga basi na dengue ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil
Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ang extra virgin coconut oil sini alin sa kagsubuman sang parte sang D3 Bio ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin galing sa D3 Bio ang ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinaka-kusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sa D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Pinapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium ang gabulig man proseso sang platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinuan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok may dala sang dengue virus. Dikawan nga mag-stock sang tubig nga wala sa taklob sa aton mga puluyan kag mag D3 Bio de superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit? Mag D3 Bio ka. D3 Bio mga kakipay kag parisa naton sang Mighty C ang alkaline na vitamin C. Yung pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Aton sining rawas mabaskog naton nga resistensya para layo kita sa balatian. May Mighty C syrup man para sa mga kabataan. Ang Mighty C kag D3 Bio di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center available nationwide. Order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Add to cart, idulong sa inyo sila nga mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao sa mga product center ni Dr. Ramil Oy. Available man diri sa syudad sa Iloilo sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Dira sa Orbe Street, Miagao, Iloilo, sa Costmart, Kalinog, Iloilo. At sa Salvacion Street, Pasig City nga may libre nga consultation kag check up today. Abalik kita dugay-dugay sa dugang nga mga informasyon kay mga balita mga kakifay pagkatapos ginamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabulig magpaniwag kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes likawan. O magkape
Open cam, Donnie. Which shirt is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! City ni Dr. Ramil Uy, sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Sanbay kamo karon sa aton sining pagbalik tapos sa aton sining Mighty C Network News. Ay may mga iban pa kita nga mga update sa mga balita lokal. Diri sa aton sining pagpangalagad. Kag base kung may resulta na kita karon sang autopsy sa bangkay nga nasapuan sa sulod sang iya kwarto dito sa Banwa sang Tubungan. May mga tao sa dugang nga mga detalles niya, may mga advance information kita. Pero depende na karon sa report ni Kaki 5 Karen Badilla. Kamay at paa. Standby sa aton sini nga mga tagpalamati diri sa aton sini nga pagpangalagad. Padayon ang pagpamumba sang kwando sang Israel, balo sang Iraq, prong Iraq subong daw hinay na lang kuno ilalupok. Umaga, lalo na kung ika'y gising. Kag madamo na kuno sa mga Iranian na subong naglayas sa Tiran. Ang Tiran amoning ang sentro bla. Capital city isang bilog nga Iran ang Tiran. Kaya mga pamuluyo to ang matamat na. Grabe yung traffic sang nagligad nga daw kay gaglinuwa na sila to. Nagalayas na sila sa Tiran na Iran. Kaya nakulbaan sila kasi bombahan sila sang Israel bla. Sa ira sini nga airstrike kag kontrolado sa Israel ang kahawaan sang Iran subong. Agiban pa nga mga balita diri sa aton ang makatapos ang Presidential Security Group ang nagbisita na sa House of Representatives. Nagkatanan sa paraboton nga State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. sa masunod nga bulan sang July kadungan sa pagbukas ang 20th Congress. Ika-20 nga kongreso sa masunod nga bulan sang Hulyo ti bangod sini antes sina maga-deliver sang zona si State of the Nation Address si President Ferdinand Marcos Jr. mga kakipay. Kag subong man sa July 30, no? July 30, alas 12:01 sa ngapon, sugod na ang mga term of office sa mga re-elected kag newly elected nga mga officials naton. Ang bag-o na pilihan nga 12 ka mga senador, mga party list representatives, ang aton mga representatives sa kada distrito, gobernador, vice governor, board members, city kag municipal mayors, city kag municipal vice mayors, kag mga municipal kag city councilors nationwide. Kung natapos na yung mga term of office, tiyasta ka lang 12 noon sa June 30. Pero kung re-elected ka, kag newly elected ka, makasugod naman ang imo sining term of office alas 12:01 sa June 30 mga kakipay. Ang iban pa nga mga balita, standby ka mo. Pagbalik ta sa dugang nga mga informasyon nga mga balita pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga kaki-5.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Banderado. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud.
sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bagong paglaon. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Mili. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, nag-igasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa aton. Kami na naman ang inyong TTX 500 and Mighty C. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng 12:00 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. F1. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, F1. Bangko Sentral ng Pilipinas mas pinaigting ang paglaban sa scam sa bansa. F1. Kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura sa Olongapo City na nanatiling problema. F1. Samantala, Harry Roque tinawag na fake news ang asylum issue. F1. 75 kandidato sa Negros Occidental posibleng makasuhan sa hindi pagpasa ng SOSE. F1. Bagong Poliza Regional Director ng Western Visayas itinalaga na. F1. Samantala, halos 10 million pesos na halaga ng Krika Project sa Cagayan de Oro na pinsala dahil sa ulan. F1. Isang hindi pa nakikilalang lalaki natagpo ang patay sa Negros Oriental. Isang motorista patay matapos bumangga sa DPWH signage sa Antique. At isang babae arestado naman sa bypass operation sa Aklan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, mas pinaigting ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang kampanya laban sa mga scams. Ayon kay BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat na dahil sa tumataas ang bilang ng mga financial scams sa bansa ay muling binuhay nila ang programang Protect Your Money Campaign. Karamihan anya sa mga targets ng mga scammers base sa kanilang pagtaya ay mga government retirees at mga overseas Filipino workers. Mula noong 2022 hanggang 2024 ay pumalo naman na sa 3.37 billion pesos ang naitalang unauthorized banking transactions. Pinaliwanag pa lalo nila ang nasabing kampanya kung saan makikipagtulungan na sila sa iba't ibang mga ahensya para tuluyang masugpo ang nasabing mga financial scams. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura sa Olongapo City na nanatiling problema. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Smile Abrera. Inihayag ng Environmental, Sanitation and Management Office o ESMO ng Olongapo na isa sa mga pangunahing suliranin ng lungsod ay ang kawalan ng disiplina ng ilang residente sa tamang pagtatapon at pagsisegregate ng basura. Ayon kay Engineer Lorely Racasa, head ng ESMO, marami pa rin sa mga residente ang hindi sumusunod sa mga patakran ng LGU pagdating sa tamang pag-dispose ng basura na nagre-resulta sa pagbara nito sa mga kanal na isa sa nakikitang sanhi sa mabilis na pagtaas ng baha tuwing bumubuhos ang ulan. Sinabi ni Racasa na malaking hamon ang patuloy na pagtatapon ng basura kahit lumipas na ang oras at araw ng koleksyon. Hinihimok niya mga establishmento at mga residente na mas maging responsable sa pagtatabi ng kanilang basura at seryosohin ang waste segregation na dapat sanay nagsisimula sa bawat tahanan. Bukod dito, sinasagawa rin ng LGU Olongapo ang clearing at declogging operations sa mga barangay upang matugunan ang pagbabara ng mga kanal na isang pangunahing sanhi ng pagbaha lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Dito, si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, tinawag naman ni Harry Roque na fake news ang payag ni Justice Secretary Jesus Remulla na nabasura ang asylum application niya sa the Netherlands. Git ni Roque, hindi nilabas ng Dutch government ang naturang impormasyon ukol sa asylum applicants. Anya, matagal ng planado ang biyahe niya sa Germany at ito ay personal na lakad.
Paalala pa niya, dapat mas maging maingat seremolya sa impormasyon na lalo na't 2 beses na umano itong naloko ng mga maling balita. Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. 75 kandidato sa Negros Occidental posibleng makasuhan sa hindi pagpasa ng SOSE. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Pinalaan ng Commission on Elections of COMELEC ang mga kandidato sa 2025 midterm elections sa Negros Occidental na maaari silang makasuhan dahil hindi nakapag-file ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSI. Ayon kay Negros Island Region o NIR Regional Election Director Attorney Lionel Marco Castellano, mahaharap sa kasong administratibo at magbabayad ng multa ang kandidato para sa first offense at mahaharap naman sa perpetual disqualification para sa second offense. Nakasaad sa datos na inalabas ng COMELEC na umabot lamang sa 90.36% ang bilang ng mga kandidato sa probinsya ang nakapag-file ng kanilang SOSI matapos ang eleksyon. Napag-alaman na umabot sa 75 ang bilang ng mga kandidato sa buong Negros Occidental ang hindi nakapagsumiti ng SOSI alinsunod sa utos ng Commission on Elections. Kinumpirma din ng COMELEC NIR na ang Bacolod City ang may pinakamarami bilang ng mga kandidato na hindi nakapagsumite ng Statement of Contributions and Expenditures. Base sa datos, mayroong 37 individual ang kumandidato sa buong Bacolod ngayong eleksyon at 28 lamang sa kanila ang nag-file ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSI sa Commission on Elections. Para sa MyDC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din bagong Puliza Regional Director ng Western Visayas sa itinalagana. Detalye ng balitang yan, hatid naman sa atin ni K5 Kim Caluyo. Papalitan ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Ebasco Peñones na mula Calabarzon si Brigadier General Jack Wangki bilang Regional Director ng Police Regional Office 6. Ang order na direktiba ni Chief PNP General Nicolas Torre III ang epektibo ngayong araw Hunyo 19. Samantala si Wangki ang itatalaga naman sa PRO Calabarzon o Region 4A. Wala pang pinal na petsa kung kailan ang magiging turnover of command. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, halos 10 million pesos na halaga ng Creek Project sa Cagayan de Oro na pinsala dahil sa ulan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 K. Buscaino. Napinsala at tila guguho na ang halos 10 million Creek Project sa Kamaman-an, Cagayan de Oro. Nangangamba ang mga residente na mas madali at tataas ang tubig baha dahil sa pagkawasak ng pader ng creek. DPWH 2nd District makabala ng implementing agency sa Palawan Creek sa nasabing barangay at ang NDP Construction Development ang kontraktor o supplier nito. Galing naman sa GAA 2025 ang pondo ng proyekto. Pinirmahan ang contract agreement March 17, 2023 at 157 calendar days ang completion. Ikinalungkot ni Galareta ang nangyari dahil malaking tulong ito sa kanilang barangay. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala mga K5 sa iba pang detalye ng balita, isang hindi pa nakikilalang lalaki natagpo ang patay sa Negros Oriental. Balitang hatid sa atin ni K5 James Bandoquillo. Isang hindi pa nakikilalang lalaki ang natagpo ang patay sa isang bakanteng lote sa Northern Hunob, Dumaguete City noong Miyerkules ng madaling araw. Sa ulat ng pulisya, dakong alas 2:26 ng madaling araw nang makatanggap ng tawag ang Dumaguete City Police Station
hinggil sa natagpuang bangkay sa lugar. Agad na nagtungo ang mga pulis upang imbestigahan ang naturang insidente at pagdating ay natagpuan ng mga otoridad ang biktima na nakahandusay sa lupa, walang buhay, may nakitang mga sugat at dugo. Nakasuot ng orange na t-shirt at puting shirts ang biktima at walang kahit na ano posibleng makita o magamit upang makilala ang naturang biktima. Agad na dinala sa Negros Oriental Provincial Hospital ang nasabing biktima sa tulog ng One Rescue Team, ngunit idiniklara itong dead on arrival ng doktor. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang imbestigasyon ng pulisya upang makilala ang biktima at matukoy kung sino ang posibleng gumawa sa kanya nito. Ako si Kaki5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayun din isang motorista patay matapos bumangga sa DPWH signage sa Antique. Balitang hatid sa atin ng K5 Family Palanog. Dead on arrival sa ospital ang isang government employee matapos bumangga ang sinasakyang motor sa steel pipe signage ng DPWH dakong alas 9:30 ng gabi, June 17 sa Funda Landing, Barangay Funda Dalipe, San Jose de Buenavista, Antique. Kinilala ang biktima kay Evelio Apostol, 67 anyos, isang government employee at residente ng Barangay San Pedro, San Jose de Buenavista, Antique. Ayon kay Police Major Renato Monreal II, Acting Chief of Police ng San Jose de Buenavista Municipal Police Station, kanyang pinahayag na bumabiyahe ang biktima mula sa sur papuntang norte na direksyon, ngunit pagdating sa lugar ng insidente, nawalan ito ng kontrol sa manibela at dumiretso sa kanang bahagi ng kalsada at bumangga sa steel pipe signage ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Dahil sa impact, tumilapon ang biktima at nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa pagsusuri ng kapulisan, may suot na helmet ang biktima at pinaniniwala ang nakainom ng alak. Dahil dito, nananawagan na opisyal sa publiko na mag-ingat sa pagmamaneho, iwasang mag-drive na nakainom, tingnan ang mga road signages at magsuot ng safety gears. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, isang babae arestado sa buy-bus operation sa Aklan. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Leonard Viray. Arestado ang isang ginang sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEO Aklan kagabi sa may GNC Street, Andagaw, Kalibo. Kinilala ang suspect na si Christine de la Cruz, 43 anyos alias Tintin at residente ng Barangay Pagsanghan, Aklan. Nabilhan ng nagsilbing pusher buyer ang suspect ng isang sachet ng suspected shabu kapalit ang 5,600 pesos na buy-bust money. Samantala, dagdag pang 7 sachet ng illegal na droga ang na-recover sa kanyang wallet at 2 sachet naman ang nakuha na nakaipit sa isang twin pack na kape. Ayon kay Police Major Jerome Manahane, hepe ng Aklan Provincial Drug Enforcement Unit or PDEO, dati nang nakulong ang subject person noong 2013 at nakalaya noong 2018. Sa ngayon ay muling mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nagsimula na ng manhunt operations ang mga otoridad sa Italia matapos magsampa ng reklamo ang isang museo ukol sa insidente kung saan 2 turista ang nakasira ng isang mahalagang artwork habang nagpapakuha ng litrato. Ayon sa Palazzo Maffei Museum, makikita sa CCTV ang magkaibigang turista na nagpapalit ng kuha ng litrato habang nagpapanggap na umuupo sa Van Gogh's chair, isang obra ng artist Nicola Bola na nababalutan ng Swarovski crystals at kilala bilang fragile. Habang babae tila hindi naman umupo ng direkta, ngunit ang lalaki na kasama ng babae ang umupo ng buo dahilan para mabali ang bahagi ng upuan. Makikita pa sa nag-viral na video na dali-daling tumakas ang dalawa mula sa loob ng museum. ITC Network News. ITC Network News. At
At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Olongapo City, on K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik na sa ato niya pagpangalagad mga kakipay bang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 The Superior Antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga balitian sa aton sining lawas. Pagod may diabetes, kita mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubong aton sining blood sugar, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamok ang atong katulugon kun gabi, malikawan nato ng insomnia, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 The Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5. Dari sa 11 Mbps, i-check nato na report ni kaki-5 Karen Badilla. Ay natapos na autopsy ang bangkay sang 18 anyos nga babae nga nasapuan patay sa sulod sang iya sini kaugalingon nga kwarto sa ilabalay didto sa barangay Ingay sa Banwa sang Tubungan Iloilo sang nagligad nga Martes sang gabi. Ang inisyal nga report nga nabaton ta suno kay Dr. Owen Libakin nga may old kag new wounds or sexually abuse ang ini nga 18 anyos nga babae. So kung sexually abuse, sino ang naghimulos kag sino ang nagpatay sa iya. Kaya may pilas pagid kuno sa ulo ti amo nambal naton nga may mga pangdaduhan na pero hindi kita ani kahatag sang konklusyon. Ay ti ang autopsy report lang ang makahambal kag makapahayag kung ano ang kinamatay niya kag kun balag ginhimuslan ini siya.
Ara na si Kaki 5 Karen. Kinakalawang lang pag ginamit mo. O standby sa aton sining ka mga tagpalamati kay gina-contact naton subong si Kaki 5 Karen Badilla. Alin sa banwasang Tubungan, Iloilo, ng barangay Ingay. At ng ilog sa dagat patungo. Sa banwasang Tubungan, natabo ini no sang nasapuan ini siya kay madugay siya. Way sabat. Kaki 5 Karen bali pagkita ka mo dira sang mayong location parang matag aton sining report. Nagikan dira sa banwasang Tubungan, Iloilo. Talaga ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan. Oras aton nga pagpangalagad las 12:21 na. Ara na si Kaki 5 Karen. Na't alam mo kung saan papunta. Kung malayo-layo ganin o pigadong signal nato no. Ara na si Kaki 5 Karen Badilla, Kaki 5 Paul. Ay damo gid lang kahulat sang iya sining nga report sa subong nga matinion. Di dako naman ang pangangkat sa aton sining mga kapulisan kay ti ginuod nga ginpatay mo kag gin abusuhan pa. Di sanday sino ang nagimo sini. Iti sirado man kuno ang ila sining compound pero sang kagahon na abri na ang ila sining gate nga kawayan kag sang antes magtulog gin panglak gin sira ang mga open ang mga bintana pero sang pag-aga sirado na ang mga bintana nagsuli bla. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan punta. O standby sa dugang nga mga detalye siniara na si Kaki 5 Karen. Ay utod-utod pero nakaring ang iya sang cellphone. Mo ni ang aton sini nga mga telcos bla. Mo na nga kon sa mga banwa ka ang ila signal na LTE pa. Ang iba niya kon sa mga syudad kalabanan kag mga major nga mga lugar 5G na. Ting mga banwa ni makita mo na sa cellphone mo kon LTE, kon 3G o kon 5G. Ara na. Kung saan yung mga telcos kini kung saan o ginainto man tanila mo. Sing naton ang report nagikan sa banwasang Tubungan, Iloilo ang report ni Kaki 5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. K5 Jan gin-confirma no ni Dr. Owen Dibakin nga ate may gin-sexual abuse kini. Ang biktima nga si Candy Tabanda Kaki 5 Jan kay tibangod nga may nakit-ani sila nga mga pilas no fresh kag mga naghilom nga pilas sa iya nga kinatawo alatrasan kag may apat siya ka pilas sa hematoma Kaki 5 Jan. Ang term diri kagida ni Dr. Libakin is traumatic nga pilas sa iya nga scalp Kaki 5 Jan nga tugas ang posible sumbag ni siya or ginakusan sa matigayang nga bagay Kaki 5 Jan no nga gintunaan man sang iya nga kamatayon Kaki 5 Jan. Then sa pag-interview taman sa kay Police Captain Alfredo Manggilumutan ang hepe sa Tubungan Municipal Police Station nga sa subong may ara sila sang 7 persons of interest. 7 persons of interest pa lang ni Kaki 5 Jan kung sa DNT pangtipon man sila sa mga witnesses para ya sa ila dugang nga investigation kadang ining 7 persons of interest ipang imbitaron sila sa aton nga kapulisan Kaki 5 Jan para ya sa investigation kag according naman sa kay Ma'am Pereni ang magulang ni Candy Kaki 5 Jan na may ara sila sang ginasuspetsohan nga amugid no ang naghimo sa o kung nag-abuso no sa iyang manghod Kaki 5 Jan. Okay, so confirm nga bot silingon nga sexually abused o kon bot silingon nga ginhimuslan. Gin rape. Ang
according sa kay Dr. Libakin, kaya ginaging correction na niya kita sa rape. Ang according siya kung rape, may penetration. Pero yung sa K5 dyan, wala. So, sexual abuse. Sexual abuse lang. Yes, K5 dyan. May sexual abuse, kaya nakita nga may, may old kag, new? Yes, sa K5 dyan, may ara sang heel wound. Heel wound. May fresh, may bago pag ito yun sa K5 dyan. Kung may heel wound siya, bot silingon nga nag-ayo na. Kag ang may bago pagid. Yes, may bago pagid. Mali may nakita na nga pila sa iyang kinatawo, then may ara pagid sa iyang alatrasan ka K5 dyan. So, according sa kay Dr. Libakin, na posible nga ginpasuwat pagid mo siya ka K5 dyan. Ano ang gingamit sa iya sining alatrasan? Do pareho man sa iyang kinatawo? Yes, ka K5 dyan. Actually, may ari kita diri nga kwan, kaso kay mahina, gidang akon nga signal ka K5 dyan sa diri, no? Mula kakina daw, utod ang akon nga signal diri sa interview taman sa kay Dr. Libakin, ka K5 dyan. So, dalang-alang na ito ma-play subong? Yes, ka K5 dyan. Kaya doon i-testingan ka K5 dyan. Kung dira lang anay, bisan audio lang anay for the meantime, audio lang kung dalang-alang ang opisyal natong interview bla kay Dr. Owen Libakin kung dalang-alang kita sa video bisan audio mo lang anay dira sa imo nga cellphone pwede naton. Nagpa-audio ari ka K5 dyan i-play ko subong i-kuan lang kung okay ang audio. Ari ka K5 dyan si Dr. Owen Libakin. Okay, proceed. It to say, this is I'm having now my interview as given clearance by the chief of police of these findings because this is a medical legal explanation. Hindi na pwede ka-explain si Sir magilimutan po sa mga injuries. Okay, pare, sabi sa aton, clearing the interview for RMN, XFM, K5, and live radio. And wala sa sugat, isang open room. So, most probably, this. So, nagamo ang mga Morgan, for nas katinatoma, consistent in the fish flows. Rape is the field to study. Rape is having sexual intercourse with the woman against her will. But in sexual abuse, it doesn't have to be a penis. The art of that in Pasuluta is still sexual abuse. So, rape is a legal judicial term. In medical legal, that is sexual abuse. So, in that term, rape, it was rape, rape was rape. So, sexual abuse and positive. I will answer your question. So, positive sexual abuse. There are signs of anal abuse. So, may signs na may anal abuse. Pero wala, hindi nakita penetration sa anus. Pero, okay. So, Sa K5 dyan, ang kabahin sa pahayag ni Dr. Owen Libakin, ako sa giting confirm sinig na positibo nga abuso sexual. I mean, sexual abuse, no? Yeah, sexual abuse. Ang medical term sini is sexual abuse. Hindi nga sila nga rape. Sunod kay Dr. Libakin na K5 Karen. Yes, sa K5 dyan. Oo. So, may daan, may nag-ayo na, kag may bago. Nga pilas ang kinatawos ang 18 anyos ng babae. Yes, K5 dyan. So, kaya muna sa subong, ang ginapuan naman, at least sa subong nabalaan na kung ano gid ang iya ni nga kamatay, kag ang next na pikang sa ato naman yung kapulisan, is ang ining tipo ka mga persons of interest nga ilang nga pag-imbitaron para mahibaluan gid sa K5 dyan kung sino gini ang suspect nga naghihimo sa victim diri sa may barangay Ingay sa Tubungan sa K5 dyan. Pamangkot subong anom tong persons of interest nila. Pito. So, yes, bot silingon nga kung sexual abuse kag ginpatay
Ano ang ginapatiyan? Ginsumbag ang ulo sang babae? Oo, kay may mga fresh wounds pagid sa K5 dyan, sa iya ning ulo. Oh, sa skull niya, ano sa iyang sa ulo niya. Fresh wounds gid sa bag-o. Amo ning kinamatay niyang mga pilas niya o lagob niya sa iya sining ulo? Yes, according sa kay Dr. Libakim sa K5 dyan. Sumbag man o kung pwede mga ginlampusan or ginbunggo? According siya, sumbag sa K5 dyan. Sumbag, oo. Okay. So, subong, amo na subong ang palibugan naman sa mga kapulisan naton kung sino ang naghimo sini ka K5 Karen. Oo. Yes, sa K5 dyan. Pero ang isama na din sa kagapon to, sa ginpahayag naton bala ka K5 dyan. Actually, balik kita diri sa area, pero why diri tamo kay interviewon katutani ang ano nila? I mean si Alia Sitik, pero wala siya. Karoon pa siya kahapon makabalik. Why Sitik na? Wala siya, kay karoon pa siya kahapon makabalik sa K5 dyan. Pero ara man siya kahapon, ara man na siya. Oo, kahapon na siya nakabalik. Kay bangod niya may ginaubra niya siya dito sa Banwa. Pero kay K5 dyan, may ari pakikita diri sa interview sa kay Captain Alfredo Manggilimutan, ang hepe. Manggilimutan. Manggilimutan sa K5 dyan. So, pamatiyan ta niya siya sa interview sa mga katako sa media. Okay, proceed. Nagay sa K5 dyan, video. So, gali ang ko sa kahit. Ari na lang sa bahin na lang sa utod sa K5 dyan. Nagpagawa niya sa statement ang utod. Ari sa K5 dyan, si Ma'am Sereni Tabanda. Sereni Ivy Tabanda. Mabuot ko. Lain ginawa. Sabi ko, duga hoping ginawa ko nga ginaad ano lang, natural ko ang pagkapatay niya. Hindi ko na imansin siya. Orang mananaagyan niya. Nagsasabi sana na malayo lagi ko sinabaspas bisa niya. Wala ka mo sa may ginasista sa mami Uy, subong niya naman. Hindi lang ko sa masasabong. Hindi ko naman sabat. So, ano mo na lang ang nakapal sa siya sa ibang para sa Nangyari ka may sagismayan ko. Hindi na siya kasarang. Kaya parang medyo fractured na ang usod ko. Wow, ang ginagawa ng gusto siya. Hindi kami yung mag-unpat. Tama na, hindi kami mag-unpat at hindi naman mukha ang gusto siya nga para sa pag-autod. Posibilidad kung siguro Ako itong comment nila. Sa K5 dyan, si Ma'am Sereni, ang utod ni Candy, kabanda sa K5 dyan. So, mo nang suno siya nga may ara sila sang ginasuspetsuhan, pero hindi sila dani maghatag sang dugang detalye ka K5 dyan. So may napadala gali kita sang picture di bala subong sa aton. Ang itsura gini ni Candy bla, Candy? Oo, ni Candy, oo. Candy or Candy? Candy, oo. Tahong muli. Oo, gwapa. Kung nagdako-dako pag niya siya nga pagkababae, ka-P5 dyan, may pagka-Jillian Ward ang iyang aura. Pero galing kay tikwan mo, ang mga babae gusto nila slim. Hindi bla? Kita mo ikaw galing nagpa-slim ka man? Ano, guni bata, no? Oo. Di subong ano nga balsang Chief of Police ang kwan sang Tubungan Municipal Police Station? Amo na ka-P5 dyan, no, nga may ara na sila sang 7 persons of interest na ginasundan sa subong ka-P5 dyan. So, hari pala si Police Captain Alfredo Manggilimutan ka-P5 dyan sang Tubungan Police Station. Ano na sigara na kita tanan kay sa hilig ka tinaglaw ay kala pumata kung ano ginang ito na siya sa nakatayon. So after sa autopsy nakita na dito no explain naman ito kung ano ang cause. Nakita man dito sa iyang autopsy. So next time mo na magadugan na kita sa atong mga witnesses. May
may mga person of interest na makita nga nakuha. Person of interest. So, sa person of interest na ito, no, basi sa ating pag-conduct sa investigation na nakakita sa ito. Yes, sir. Okay, kakipag dyan, ito persons of interest ang ginasundan karon sang aton yang kapulisan sa na investigation nila kakipag dyan. Okay. So, may invitation na nga ginpadala ang police naton kay tiyang proseso sini nga i-invite for questioning ni sila sa police station mo kakipay Karen? Yes, kakipay dyan, i-imbitaran pa ni sang aton nga kapulisan ang ining pito ka persons of interest. Suno sa aton nga kapulisan nga ang ining mga persons of interest. Pamangkutol na lang, no, sang mga pila di nga pa naman kutanon sang aton nga kapulisan. Pero kung may mag-refuse, isa lang ang boss silingon kakipay dyan. Si alias Itik dala di sa persons of interest? Yes. Amo tong statement ng aton nga kapulisan nga kailangan siya, no, sa pag-iimbestigaran. Okay. Pero ginpaginwala iya sang Iloya nga wise la iya sang relasyon ni Itik. Wala sila iya sang relasyon kakipay dyan. Kaya bisan sa pag-danay diri sa barangay nila, wala sila yung nagkakupot. Basi kung dira wala lang upod eh. Kasi ang motong ban nga may private, pero kaya mo ni ginapangin sa pamilya naman. Ginpaginwala sang pamilya. Ngayon di matuod, yes. Okay. So, malawas ning pagdugang, no? Ay gid sa mga CCTV abi nga nakuha, no, sa pila ka party sang barangay o pasulod dira sa area. Kung mag-anom o magpito ang persons of interest damo eh. Kay dining ang nagimo si siya hindi man isa lang. Oo. Kung mo ning sitwasyon eh. Kag ang isa pa gid diri kay ang cellphone bala sa victim naka forensic kakipay dyan. Kay isa pa gid na kusisaon sa aton nga kapulisan kung sino ang last or ang mga na-contact ni no sang victim kakipay dyan. Okay. So dapat ni nga matutukan gini sa aton mga kapulisan no dako ni nga panghangkat para sa ila na. So tiya mo ni sa subong, no, ang next na pikang sang aton nga kapulisan sis natapos na ang autopsy kasi may resulta na ang ilang bulos ni paghimuon na mo ni ang imbitaron ang ilaya nga mga pito ka persons of interest kakipay dyan. Mga possible nga mga witnesses or suspect kag mga suspects sa kakipay Karen. Yes, kakipay dyan. So by the way, kaya mali na maabot yun sa Biyernes, buwas ang tatay niya kang Ganwaya Kotod. Ano, naka-flight na sila, nakalin na sila sa New Zealand. Anong update? Wala, kita na nakapamangkot. Okay, way na ni nagdugang sang kahayag ang family kakipay dyan regarding naman yun sa mga personal nilang detalye ni. Hindi nga ginaayo kung anong issue kakipay dyan. Dira lang daling mapokus. So, nagilibion ang magulang niya kay ti abiya kuno natural death. Natural death lang pero ti sang ginotopsy nakita nga sexually abused kag ginhungod niya ginpatay. So kuani murder kag possible rape kakipay Karen. Yes, kakipay dyan. Depende ni sa aton mga kapulisan ang ila sining kahang sa pag-imbestigar kag pag-follow up sa sining kaso. Yes, kakipay dyan. So sa dugang siniya nga mga update, no, kay Wi-Fi gid kakipay dyan natapos kay Wi-Fi natumod ang suspect gid bantayan pagid sa pila naton ka mga pag-cover, no, sang iniyang murder case sa kay Candy o Candy tabanda kakipay dyan diri sa Banwa sang Tubungan. Okay. Salamat kid kag good job kakipay Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Clinical DTX Coffee Mix, ang Clinical de Alternativo Medicina ni Dr. Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-P5, healthy coffee, ini nga naghahatag sa maayong nga benepisyo sa atong ginawas, kung sa natural and organic ingredients, kangay sa kampalaya, chia seeds, kag sugarcane extract. Bukod sa patrol, si P5 Jet ang talaron, hindi naman si P5 Karen Badilla para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. P5 News FM. News FM Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki5 Karen Badilla. So diri ara mo yadtong pahayag ni Dr. Owen Libakin, no, nga gin sexually abused ang babaye si Candy nga 18 anyos
hasta ang ialatrasan. Grabe man yung mga tao ngayon niyo. Ini basta-basta nga kahimuan. Ini ginakabig ini nga isa ka heinous crime. Ginimuslan, patay pa sa sulod sang iya sini nga kwarto. Dira sa barangay Ingay sa Banwasang Tubungan, Iloilo. O sanbay diri kay ti dapat nga masulbar ni sang kapulisan tao. 7 ang ara sa ilalistahan nga mga ginakabig nga persons of interest. Isa diri ang ginatudlo nga pero gintinay nga karelasyon sa iya sini Iloy na si alias Itik. Depende na sa kapagsik, kakahang, ang abilidad sang mga kapulisan dira sa Tubungan Municipal Police Station sa pag-imbestigar para matagan hostisya ang kamatayon sang sini nga babayi mga kakipay. Magkabalik kita dugay-dugay pagkatapos gilamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako, tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling! Come to Mama! Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 may DC ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. May TC mabaka sa mga butika. May TC ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa may TC, grabing epekto, inuras lang, nadula na tayo ng ako ni allergy. May TC mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imong nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation. Sa Pasay City Branch, magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man, no? Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Nice shot, Dad! Thanks, Donnie. It's hard to be the fun dad kapag malabong mata. Kaya I visit EO Executive Optical for expert eye care and state-of-the-art facilities. Kasi pag mahal mo, aalagaan mo. So if you love your eyes, visit EO Executive Optical. Para sa matilong na dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligat, DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Kampiyon sa balita. Kampiyon sa drama. Kampiyon sa musika. Kampiyon sa komentaryo. Kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton sini kapag pangalagad mga ka-K5 ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Malikawan naton ang mga mamatay nga kanser kung nagatumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Bangod sang pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. Ilabi na kita ining makamamatay nga kanser ang sarcoma, isa ka mga rare o kon tumalagsahon nga sa isang kanser apang isa ini sa mga pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog.
Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo sa nga magtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sang parte sa lawas. Problema ay tinatalik. Genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma. Pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magihong adyoin, tinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, mag DTX 500. Kag may TC kada adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman isa ka alkaline vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities. Agod patyo na mga guba nga selula sang lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kang mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pang mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para nga sigurado nga healthy kita mga kaki-5 kay mga panahon sa mong dapat mga healthy nga aton sining lawas, no? May mga food supplement kita pareho sang DTX 500. Vitamin C nga katulad sang Mighty C. Kag subong man sang D3 Bio kag kun mga pi kita DTX Coffee Mix. Healthy coffee ini mga kaki-5 ha. Kaya ang DTX Coffee Mix, kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit kag saborus o nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Kung gusto niyo naman healthy pero creamy, mag Pre-Bio Coffee. Pre-Bio Coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya kag may skim milk kag may creamer. DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Kag samtang kon maligo kita gamito naton ang Clinica DTX Beauty Soap. Nagapaputi, nagapamot kag nagapapresko sang aton sinipamatyagan ang Clinica DTX Beauty Soap mga kakipay. Pagkatapos naton paligo, mag-roll on kita. I-roll on naton ang atong siniilok. Goodbye bayabas, welcome mahamot nga ilok sang Clinica Deo Fresh. Ang Clinica Deo Fresh nagapaputi kag nagapahamot sa atong sining ilok. Samtang kung gasakit ang atong sining tiyan, i-Clinica Sporbiotics muna yan. Clinica Sporbiotics para sa sakit sang tiyan, para sa bloated nga tiyan, para sa LBM, may UTI ka, i-Clinica Sporbiotics muna yan. Kung gusto mo satisfied, wala problema, ini magreklamo si Mrs., si partner, mag-extend food supplement kay may ingredient ini nga maka kag klabuas ka nga naghatag sang energy kag stamina sa aton sining lawas. Ang iban tumba na, iban dalyong na, ikaw gapon mabaskog. Nagapabaskog ang extend food supplement. Kag maayo pagid sa extend kay naga-circulate sang maayong aton sining dugo. Naga-circulate ang dugo ta, so maayo ini. Malayo kita sa stroke, malayo kita sa balatian. Tanan ini mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Available man ini sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa aton sa Iloilo, Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. At sa Salvacion Street, Pasig City, nga subong adlaw may libre nga consultation kag check-up. Why nakita time diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps ang alang sentamen and women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio.
Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na